Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Tagbantay sa mga hitabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunan ng disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis yung iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! Aksyon Eric Magbanwa. Di kalidad nga pagbulita. Patas nga talakayan. Aksyon Eric Magbanwa. Ginkilala bilang Reporter of the Year sa Tingog Kaghandurawan Awards 2021. For Best Reporter of the Year. And the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Eric Magbanwa. My God, I hate drugs. May gabi sa liwat, kamusta naman mga palakan ng Matagparabati, Region 1, mga palakan kita sa nabilin na isa ka oras, 11 minutos, karon nga daw Lunes, balik trabaho, balik eskwela, petsa 3. Ikatatlong adlaw sa pagsaulog naton sang Mascara Festival, diri sa syudad sang Bacolod, 83 dias na lang ang nabilin, Pasko na, kag may nabilin pa kita nga bali 90 dias. Goodbye sa 2022. Welcome sa 2023. Lunes namang edisyon sa inyo sining nga palatunturan sa kadanta liwat naman naton nga mangin kabuylog. Ang bilog naman nga puwersa sa aton news team aton sining nga makorespondent sa pagdulong naman sa pinaka-ulihi labas na tipon nga mga police report, blotter entry, record of events, opisyal nga nabalhag sa police blotter entry aton sini kapulisan sa Central, Southern kag Northern Negros. Dala na ang napulo ka mga police station diri sa Metro Bacolod. Ang aton sini matakadulungan oras sa kagabiyo ng aton sini nga Patrol 1 Bravado Patrol kay na para karambiyo sa pinakabahay sa probinsya Tacloban sa Bacolod. Ato naman liwat nga bantayan kag ato naman liwat nga himulsuhan. Amat-amat naman nga pagdalom sang kagabihon. Ano pa nga mga eventualities from where the action is. Aksyon Zel Minardo magaresponder. Back to back sa aton nga piloto aksyon Papang Nixon Tahom. At mapagbantay sa mga updates sa balita nasyonal, balita international, just in report, breaking news, flash report, news center sa Lunes nato sa nga pagpangalagad, buylog man nato na puwersa action ang Defensor Lisay. Opdama kita sa aton sa nga mga technical partner diri sa Studio A, Master Control sa technical side. Ang puwersa ni Broadcast Engineer Oliver Pason. Back up diri sa aton nga IT expert Sir Elway Dotilios.
Dito naman sa transmitter control tower sa Barangay Talok, Ciudad Sangbago, ang puwersa naman ni Broadcast Engineer Edward Balico. Sa kinahanda ng inyo sinalaga ng inyo siningang Kurman Action Night Patrol Program. Ako naman si Action Eric Magbanwa, off diri nyo ko sa Nabinin isa ka oras, 8 ka minutos nga pagpangalaga diri sa inyo palatuntunan. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang aksyon, aksyon, radyo. Sa ato sila nga mga viewers nga nagalantaw sa ato sila nga Facebook Live via streaming, ang inyo karon nga greetings, tagaanta na tiyempo kag igtalopangod, tagaanta na ligwang nga mabasa isa-isa, hindi na tanto kalaba ha, lipot lang para ang tanan mabasa ta. Like kag share para everybody happy. Una sa aksyon balita. Una sa aksyon public service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Sa mga nagataya sa STL, i-recap na karon ang 3 ka draw, first kag second, third draw. Inaya sa STL ha. Nawagot naman karon ang resulta sang loto, 645 kag 655. Mo kay inas ang tuloy temprano pa purteng waswas ang ulan sa Bacolod. Gulpi lang nga naglawod kag mala swimming pool. Ang pila diri ka mga porsyon sa syudad sa Bacolod, purteng nga waswas ang ulan no. Ubos kitang yang pagbubo sang tubig. Naglawod man gulpi ang area sang SM. Ang magsaysay nga overpass abaw sa pagkadalo man sang tubig. Sa shopping, sa area sa Mandalagan, ay puwerte. Grabe ang waswas ang ulan mo. Hinangani, wala pa na bagyo. Nabugatahan ko may bagyo nga diri sa aton sa Negros kag sa Bacolod. Pero in fairness man, dasig man sa nag-subside, pro. I mean, dasig man sa naghubas. Bot silingon kagana ang aton nga drainage system. Kaling kumo sa kada kuon kag sa kada muon sang bulyom ka tubig, hindi ganyan dali magubas ang mga drainage tamong. Kung mag-untat sa lawig, dasig man sa madula, kag dasig man sa mobas. Dugangan pa kay na nga daw nagsangko man sa taob kay na. Daw ay mangguro ka dali subside ang tubig going sa nabaybay nga porsyon. Sige na siya kahomtang atong mga lugar kay na nga daw nagsaka ang tubig. Hopefully, why na sa tubig nga may nabilinda. Langoy man ang iban nga mga salakyan kina doon na lang alam ang kina damo na stranded kina nga mga salakyan kasi hindi man sila ka arangkada sa tubig kaya basi ko man alang-alangan man bla. Importante da nga waisang may mga nahalita na ito nga mga utod nga mga salakyan. May mga aktibidades gani kay na nga nakalan up para sa Mascara Festival sining hapon. Wala na lang dayon tungod sa wala untat mga ulan, no? May mga aktibidades na nito sa plaza, sa iban pang venue sang Mascara Festival site nga natuon sa hapon nga wala na lang dayon tungod sang maulanon nga panahon. Halong-halong lang kita ha. Ulo aligbat lang kita mga iha kag mga iho. Ayos! Sige! Kasi kabayan sa ato malaga, i-check ta nga ito sa unang report sa Patrol 1, Brabado Patrol. Kamusta hon taliwat sa Action Sel Minardo din sa buong yasiling nga ruta. Kagabibaw na dugay-duyagan makita sa plaza sang nag-shot-shot gamay daw. Nagpulo panilag pala sa negosyo sa plaza na. Gusto bangan sang back off 1, Police Station 1, ahay daw ka ninit sang customer kagabi. Basta nga nagkapauli ta, alas 12 man ta puli guro, wili ta ka inom lang. Pulo pa nila kung sa bangan sa Police Station 1,
nga mga kiosko dabaw kaninit sa ina sini nga mga customer. Pero ang mga kiosko nga daw ari lapit sa sound system da bala sa may kilid lang sang Negros Press Club da bala kundi may ginput up da nga sound system. Ara yung damo tao kagara to yung damo inom. Tapos ang kapulisan ta way man untat sa pag lambiyong sa bilog nga plaza. In fact, si Bacolod City Director, Police Colonel Tomas Joseph Martir, gasulo sa bilyan na, galakat way bodyguard. Gapulo panilag man sa mga festival sites sa diin gin-deploy ang personnel yan. Medyo sa na gabi araman. Ang yang mga K9 gabi tiga libot man, believe ko So far from the very start sang soft opening sa Mascara hasta dito kahapon Domingo. Why sang mga untoward incident related sa Mascara Festival in fairness. Inadutay palang pulista. Ini nga simana, ini nga mga sinimana, ini nga madlaw. Inapaabot nga base mga abot ng augmentation sang Police Regional Offices para nga makadugang sa porsa sa BCPO. Kaya tuod lang ang mga pulis na subong hagugid. Nakpiyo gid kayo kasi porti nga palawanay mong sila ni Colonel Marte kina sa tribute sang ugto sila niya mabawi man lang kami actually kung mag-abot ng aton nga mga augmentation kasi para nga hindi man lang matamaan ka pulaw kag hindi man matamaan kapoy ang pulista. Ito sa buwan nagaman sumong sa mga festival site nga may mga damo tawo. Ang ari lang din nga unit sa BCPO. May iban nga unit garo Army, Coast Guard, tipila mo na sila kabilog na. Pero ang damo-damo yung augmentation ari sa Pro 6. Ito mo na ginapabot ni Colonel Martir para nga hindi man bala exhausted sa atong kapulisan. Hindi bala hago. Hindi man tamaan ang kakapoy bala kag pulaw lang. Ka-relax mo sila tani bala. Balik ito medyo ulantos la anay for the meantime si Colonel Martir considering ati wala pagid man kaabot ang augmentation sang Police Regional Office 6. Sostiner lang anay. Pero believe ko kaya si Colonel Martiria do ka kwanbla si Colonel Martiria visible gisa kayo sa mga personnel ya. I mean, why siya pabaya bla nga sining gabi si director sa pungko-splongkoan nyo ay Colonel Martir gabi mga alas 9, alas 10 libot why bodyguard kaya check sa deployment sa mga personnel ya. Hands-on niya si Colonel Martir man na mabilibigan ko mga opisyal why man although kapoy gimana siya pero I mean ang obligasyon niya bala city director wala yung ginapabayaan para siya permis on the top sa level nga nagapanguna sa ginatawag nga trabaho siya kapulisan. Siblali lang natin follow the leader. Mayo ka nga leader, but silingon, mayo man ang imo nga sumulunod. Amo na nga si Colonel Martiria visible kag ara gisa permiya nagapanguna as leader na magpakita sa kapulisan nga ti ari ka trabaho ko so dapat magtrabaho ka mo hindi ka mo magpatinamaran tamaran. Una sa aksyon balita. Una sa aksyon public service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Sa sininga ba sa tabalagan, di-check na ito sininga Patrol 1, Brabado Patrol. Sitwasyon sa Bacolod, Hibaloonta. Diin ang destinasyon ni Aksyon Zel Minardo. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon. Aksyon. Radyo. Aksyon. Radyo. Aksyon, Night Patrol, Field with Aris Aksyon Zel Minardo sa Patrol 1. Sel, may gabi, kapanyapo na, din ka? Action Eric! Good evening! Din ka? Aray, bakit sa may Bacolod Government Center galing kami sa may plaza na Bagolang Gid. Diyan, ay kati, kamusta itong plaza? Yang unang plaza, kamusta? Sadya, nagyapon niya. Ay, gali. Nagyapon ang live action, Eric. No, kagati, galibot ang mga kapulisan, nakapagpingit.
kasubong man, no? Ang mga kiosko, subong talaga, pabor na ng tiyempo, kagina, bugin ang ulan sa hapon, nakuluyan subong, nag-upi-upi ang tiyempo, balik naman lagaw ang aton yung mga kauturan. Kamusta ang kuan? Kamusta ang mga customer sa plaza sa paghalin nyo to? Kamusta? Tapos especialmente back up boy, kamusta? Ang mga kiosko, naging mambal, wala nga naging dapat itawong, bako kami expect na nila, na Lunes, at October, Webes, so, nakalaka ang tao, nakabawi-bawi sila, guro Bernes, at kadong ginaksyonery. Okay. No? Ang daw damo tao, si subong daw laka-laka, alam mong gid, no? Miski diri sa Maya Bacolod Government Center, Ara na mo da? sa Bernes, sa Domingo, damo gid tao, pero pag nabot sa Lunes, kita yung mga obra, labanan, mga klase, no? So, laka-laka, oo. Kagati, halina sa mga day 1, kasi subong day 3, actionary, no? Naluyan, okay, ang lahat, no? Sang ginatawag natin sa ilog sang Masera Festival, reported yung mga insidente ang police station. So, dito karoon na masyar nito sa mga gusto ng actionary, no? Pag parang sanay makalugar sa kaya ang problema, ito rin sa problema na, no? Sa plaza, pagkasubong man diri sa may Bacolod Government Center is ang parking area, actionary. Oh, ang plaza nakitaan ko ya sa sistema sang baligyan ay daw ay question although nga tindo na luoy mata sa iban nga mga balaligyan action cell sa mga kiosko da nga daw kajutay sa customer blan nila unlike sa iban nga mga balaligyan nga mga kiosko damo customer especialmente ang damo customer to ya ang kiosko nga daw may damo customer ari sa may tupad gid sang sound box da bla no sa may kilid sang Negros Press Club. Now, why man ta question sa visibility patrol ganimo sa kapulisan naton sa body system, very good gid, no? Ang ila CR nakapangihi ko to sa may plaza, nami man, no? Why man problema, no? Bahay laki, ang hilian parehas lang. Correct. Kung kisa gani, kung daw wala mayo gani bahay sa piyakin ila CR, duwa mo lang kabilog sa I think ang ila CR da tatlo na da sa plaza mo. No? Tatlo na da ka CR. Galing ang CR nila. Citizen, pero da sarado na da actionary. Ang PWD kang senior citizen, male kang female, pero ang sa senior nito ginasarado nila. Okay. Ang nagagana, ang dalawa na nang iya ka babae sa kalalaki. Ang isang babae ko sa ginahian mo sa lalaki, ang isang lalaki ko sa ginahian mo sa babae mo. Oo, gani. Wala sila, no? Gani. Kung kakista, kung kapangion, kung naging balati, may mga rin tawag natin, may kapangihiman din sa babae. Kaya ang mga babae ng iba dito sa lalaki naman. Gani man. Ang kuwan lang ganun, kay pasunod mo, di ka pwede ka tika lang kung mangihi ka action cell, piyoon mo nga mangihi ka mangihi antes ka lang mangihi. Piyoon mo na nga hindi ka na mangihi kay yaban ka pila to sa kuan nilian nila. Gani. Dapat kung pwede pa lang, tingbon na lang pangihi na. Ay hindi man sila ka tingbon kundi usually kundi mangihi ta. Wala pa nagmayaman ang aton hion dito ka nga malinya kay basi kung magyaman na bla kay di mo pungganaw. Ina lang may minutos ka pa blang itinar. Bakit siyempre linyanay mong. Bahala na pero may kumatabuan mo nga juta nga paghip kung namo ga pila ti huya ka man magsakdol na yon. Yes, correct yan. Dito sa Bacolod Government Center kami mangita ka man sa kananaan nga may bihian. Dili. Oo, kay Tigola, ginali sila nga CR, di ka actionary. Ay, wala yung toilet? Wala yung para sa plaza? Why? Dari sa may GC. Oo. Dola na di actionary, kaya like sa plaza, mga lumera. Diyan ay ka? Tingnan manghihi mo rin tao. Kung manghihi yung tao, di na manghihi sila. Dari sa may marketplace, actionary. Marketplace sila. Biyara da yung kwan para sa... Dokumon ngilian, di man? Oo, dokumon na siya actionary. Basta di ka kumon hindi niya iya sa mga nagabaligya nga tenant da. May ari na din sa likod dong, daw kumon na din siya actionary. Pero, hindi lang gid ko sure, kasi balay man ni ka sa laman, pero separate ito sa kanan, sa likod siya sa kanan, actionary, na damay na-establish dito rin nga CR, no? Kagat,
Dapat tani may public CR day butang ang syudad kay kung CR ko isa sang individual da nga kalanam, ti ko sa uya ka man da mangihi nga way kay kaon mangihi ka lang da. Gani. Di ba? Kada wala, di na rin sa may ligat, sila sa NGC, dami aralan na inigian, kaya doon sarado ng subong. Pero amo na sa akin, nga pagkabalo nila, kagati dugay naman ta diri nga lago-lagaw, balik-balik ka dito, wala, yun sila nga, argued ba na for public, generic. Ti ang guwas naglima sali ka lang to sa mga kalanaan galida magapangihi ka. Oo, may diya kami nang diya kon din kaya mangihi. Nang so, subong, na makita sa anak generic, pero sa may marketplace, medyo madamo-damo din na ng tao, kaya nakita tamang salakyan, mga medyo madamo-damo. Pero ang sa ground, sa palibot, dira sa nga Bacolod Government Center, na hindi amo damo, gate and light. Way pa ka mo kabot sa NGC? Ari naglibot kami kaya hindi kami doon sa sulod sa may, ano yun ba na, kay Insarado, nung nila actionary, kami dirigit kami malibot sa may marketplace sa likod. Okay. Ang problema siya nga, yung tagabi, ang sa marketplace going, so wala sa may Gonzaga West, pasulod na dito sa may isa ka subdivision actionary, kung na ang sinabunot, o kung may nag-parking dira, dalan road na pasulod mo, mga nag-parking sa lakyan, tapos isa lang ka lane ang i-occupy, no? Okay. Pag-park, galing kay Tiyang Natabo, duwa ka lane ang ginukusap, piyak pagsiyak, tumiga, pabalik ng dito, kung may nagtagwa, manahalin dito sa may sunod sa subdivision, ang nag-ano sila, the-flag, no? Ang mga sarakyan, kinadyo, ayaw-ayawan, gabi, damo to, ang basta wala na ang dictionary, sa mga ruta, sinay, sang, I don't know, otod si Action Cell, no? I don't know, Cell, kung ginapatuman na subong angkwan, no parking policy sulod sa NGC, kito, nagligad kito, naobserbaran sa pulis at ni Colonel Martir, nga sang tsempo, sang soft opening, daw nakaproblema sa traffic, ti ang plano to, nga daw, hindi na lang magpasulod sa mga salakyan sa NGC, kag wala na lang sang parking, dala sa vicinity sa NGC, plus nga may plano to, ang BCPO nga mag-put up sang watchtower blada kay kung magdamo ang tao da ang pulis hindi nagkita noon so kung may watchtower mas makita sang pulis dira ang kabilugan sa NGC at the same time makita mas ang tao nga may mga pulis gili dira especially sa watchtower no tay mo na gani nga daw amo na mga adjustment nga ginhimo I don't know kung napatuman na dira sa NGC nga wala sang salakyan nga maga-parking kag wala na sang salakyan nga makasulod sa vicinity sang NGC para nga hindi na maginutok especially kung may mga big events dira no nga pati gayon ti sa plaza kada mimo makita kita isang palarkingan mo Action Cell. Okay, dali kita na check tang linya na Action Cell Minardo. Action Cell. Yes, Action Eric. Na tadi sa may sagwa sinin sa mga kiosko sang Bacolod Government Center. So sang Bernes napagkato diri naton Sabado kag Domingo, dumadamo na rin tao, hindi mo na natin marapalan, hindi ka ginutok na natin. Pero subong hawan-hawan, no? Makita nato na hawan katama. No, biskan ang may nagatukar daw kon laiban sa may grandstand gid sini sa tubang sang Bacolod Government Center. No, wala mayo tao gid ang generic ni ara pipila ka mga jam sini kag mga kabataan di gampang dira sa ground. No, mambagi dilo katawhay di sa subong. No, pigaw customer. Oo, gani. Pero ang arebe lang ko na direct nga lapad-lapad, no? Ang sa may inasala na diriyo. Kalapit TV? Jutay katama. Sinisang ilang mga customer actionary. Kalapit TV? Areo. Hindi ka lang masulod, kaya kasi masalaan kang customer, no? Medyo labay lang nga pawala lang ang labay lang nga kuha lang sa video. Amo ni ang sitwasyon dre, makita ta almost empty actionary no ang mga kiosko dre. Sila binagin ang mga kalan-an. Okay pa to sa may plaza actionary kay kinabanan ng mga ilingnan kag mga kalan-an. So medyo damo-damo to yung actionary pero dre subong na makita naton almost empty. May mga pipila so may isip ka na wala gani kalabot sa may paring laban-laban ito wala guro kalabot gid 100 ang nagakalaon. Why gid no? Oo, nakalaka gid ang katama ang customer. Kasi dito masulod ko bala sa may ground gid. Gani medyo magahod-gahod lang gid kay ang live band. No,
Yapon, padayon pa. Pero ipakita natin ang sitwasyon ikumpara sa sang weekend, no? Subong gabi, Action Eric, ang sitwasyon dito sa may ground sa Bacolod Government Center. Kasi, amo niyo, sasagot ka pala niya, nagsinugat na ini ang mga, ano yung tawag, magsinugat na ang mga tao sa pamumuan na nangigabaga, pero subong na, wala may tao, awan kasama, oo. At then, dalaban sa mga kabataan, para mga nagalagaw-lagaw. Oo, sa mga gabi, amo na yung sitwasyon ta. Ano? Kasubo? Nakasawa, kasubo. So, kung naman ang influx ng tao, yasel do are between sa Biyernes, Sabado, kung Domingo, or Webes, no? Oo, Webes, Biyernes, Sabado, Domingo, para idara sila bawi gidang ang negosyo. Pero pagkapatak Lunes, Tutob, Miyerkules, di Webes, ganito ka nakapamanaksyon rin kasi pagkaga may mga klase. Amo na yun, wala kita tao. Wala kita tao, todo. Oo, wala tao. Okay ba ng chimpos mo? May mga ulanzel? May katalithi? Okay, wala ka talente Action Eric. May bitoon ka, ganobulan. Oo. Ang ato nga tempos mo kasi kalayan lang daw medyo mabugnaw magsubong ang temperatura ang sunirek no ang kuyog sa hangin na karkanay sinabagdagan sa gapo ng bear man pero sa may harapan ka kung magkilado ka ito ka pa hangin pala ko lang kainit ang tempo subong yung mabagdagan ang kuyog sa hangin sa mabugnaw subong ang gabi dati okay man ang sunirek kay subong may ari na din ang basurahan ni Balao. Oo, ara na? Oo, ginbutangan na ni. Yes, sorry. Okay. Kaluyan. Kay sa nagigad, pagka, Domingo, pagka-Sabado, kick-off sa Action Eric mo, no? Pagkagabaw, kapinuti lang na di ang ground, do. Pero may harap pag ganit, pipilagapon sa mga plastic. So, nga makita naton, mamot, ni kabudlay, magabuhi sa basurahan sa basura, nakapos lang man. No, may mga pipila pag gidya. Mga kauturan nato nang namian, gidya mawigit silang mga basura daw dito, panagurahanin sa kaya daw mga gloves, plastic gloves, Action Eric, magkaon, kinasal. Mo na nga kan nga, mga nakitaan dire nga naganilapta, kasi bara napalid man halindra sa mga kiosko. No, oo. Why did no? Wag kita tao gali no? Sumusubo no? Wala, pertigid ka tawhay to. Kaluya. Kaluya, ano ka sa uabla, no? Kaluya, oo. Kaluya, subong nga gabi. Pero kahit sige lang, mabalik naman na. Dumambalan ko mga kauturan natin kadugay, mag-Biyernes, Sabado, Domingo. Kaya para medyo mag-pulo pag-take man Action Eric. Alam ka, depende pa na sa availability sang pundo mo sa bulsa mo. Okay. Kaya ala pa masumong panildo, ho? Oo. Ay, bante. May army truck, ho? May army truck da? Oo, may are. Okay. Yes, iya ka, 79th IB. Okay, Yes, 79th IB. Subong ang nag-augment si Action Eric, kagati. Oo. Pag may araman cars ng BGMP, no? Nga nag-chikyarman, kagati sa Ranigan, may nakaposting man nga, tawag nato niya, Bureau of Fire Protection, sa pag-kick-off dito bala, pero subong wala naman Action Eric. Kaya mo naman rin nag-augment sa mga kapulisan, naman na army, no? Kaga mga, sa BCMFC man, mga SWAT bala diri. So, sa siniguro nga sila na, wala uman sa pag-imihan iban nga mga kapulisan nga mag-augment na maabot adriya sa Mayor Ciudades sang Bacolod. Gati kaluyan na kay tawhay lang man subong Action Eric, no? Ang aton yung sitwasyon diri sa Mayor Ciudades sang Bacolod. Malinong ka tawhay, kay mga nag-aulo-inog ba na mag-puli, lang, ang hinihinay, nagkasay lang ang pagpadalagan, pagdala sa ilay, nabiyan lang yun ang mga nag-motor sinilo, no? Diri sa may NGC, Action Eric. So, oo, pagkati, ang siguro sa ila, ang advice diri, no? Kahit wala nagiging pa lalakyan, na diri ba naligad one way, Action Eric, no? Subong na wala nagiging pasunod ang mga salakyan, no? Kung magsunod, ang iba ni Tia, dira sa may marketplace sila maagi, pero wala nagiging palakyan, subong, kaya sarado na dito. Sa ako nga ginawa, diri na kami nag-iyog sa may, may marketplace yet. Kung namuhay na tayo pasunod ang mga salakyan sa NGC na. Wala na kaigin baralan ng Action Eric.
Very good. Oo, kay kabudlay, balam may nagkasinamuna, tapos yung mga salakyan, pag ganyan maglabay-labay. Oo. So, amo na natin nga, sa ila, abiso, para ito na pala matingala, mag-aalagaw, gagate, kung Bernes, Sabado, Domingo, expect nila nga, makita na sa daan, parkingan, sagwang pala. Correct. Oo, kahit kung mga alas 8 ka na di malagaw, alas 9, ilogit siya, mga alon kayo sa ulo mo, kundi nga maparking, makita siya mo sila nga, parkingan, aksyonere. Correct. Oo, amoy na ang latest, na din nga sitwasyon sa ating subang direct, wala tayong dalaguan, din nga mga insidente, halina sa kanina, sa ating nga pag-monitor, at pag-pamangkot man, no, sa mga kapulisan nga nakasakop sa may mga venues sa kada areas diri sa may syudad ng Bacolod. Sa ating mga kapsyon, mga tagpulamati, maayong gatigit kang maghalong kita tanan. Observation report, kagikan sa patrol, in-action ni Leonardo, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, aksyon, Brad. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Salamat kay Action Sir Minardo reporting live dara sa New Government Center, Lakalaka. Ang mga tao dara sa NGC, may bulobanda ti way masingatan-aw. Ang nagahilira dara nga mga kiosko, kalan anti daw tagpila-pila lang kabilog ang customer. I-expect mo gina nga basta Lunes, Martes, Miyerkules, Huwebes. Daw pigaw-pigaw ang guwa sa tao, pero kung Friday, Saturday, ara iyang bulyom sa tao damo gid kay ti way klase, way obra, no? Sige, salamat kita Action Cell. May pagkikunungan plaza kung si Action Cell pa kay daw damo-damo pa to customers plaza. Ay, puwerte, no? Balikan na karon sa Action Cell Minardo sa ratipon niya sining mga aksyon balita. Sa balik niya sining pagpakalagad, ginatamiyaw ta nila happy listening sa mga kuya ta dira ka nagkasakay sa mobile patrol sa police station number 6 led by Kuya Esquadra upod si Police Staff Sergeant De Leon kag si Police Staff Sergeant Alzon alin na kay Sotra Arda Oxy suli bibong sige, salamat sa mga taga Police Station 6 na mga kuyata na monitor gid. Mary Grace, Inday Rain, Leo Phil, Bibing Ramos, Tessie Garong, Tatay Teddy, Toto Ayan J, kag Mayka, alina kay Rona Rihida Traba, ang Panamyaw, manandala nga pagpaurok-urok sa mga miyembro sa Bacolod Eagles Club. May nga binidara sa inyo kag mayo lang nga pagpaurok-urok pamati. Kay Maninoy maing kag kay Maninay charay celebration da. Sa syudad sa La Carlota, ara man sila paurok-urok man pamati. Sige, i-check na mga report na gikan sa ato sa lima correspondents. Standby sa report ni Action Roger Gutib. Standby mo sa report ni Action BJ Apasible. Una-unta report live gikan sa First District, area sa Calatrava, Toboso, kag syudad sang San Carlos. Upod kay Action Nerson Pateño. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon! Night Patrol! Ari sa Action Nerson Pateño, line number 3 sa report. Son, may gabi, please kami. Yes, aksyon eri ka mga gabi kaga sa aton sining mga kaaksyon mayad na gabi diha kaninyo tanan. Oo, kamusta ka mo diha? Okay ra medyo alimuot din he. Malimuot. Alimuot din oy, paita. Perting inita. Init. Init kayo. Way ulanda. Way ulan di. Ay, gali ka. Muna nga medyo mapaang makay na aga pa ang pamaypay mo perti na. Ay, gali. Oo, isa nang lubi di nga punta ka lubi wala gagiyo. Way gid hangin gali. Wala gid hangin. May pa siya man di kay nagtudo-tudo ding ulan sa ngapon, baha-baha pa gani. Oo, mo gani kuno ara kuno ginurot yung daang nurot yung daang tubig nga para sa amon. Gani ti ari gid kinapurahan na dadasi wala mag-subside. At least na bulubugnawan mga midi kay ti porte man ang init di kun way ulan. Oo, kagadapos hindi lang pagsigi-sigiyon man kay kaluoy sa ato mga negosyante da. Correct. Oo, kay kung magsigi ulan na galing kay ti panahon na iya mo. Gani man. Di mo na ma-expectar nga sanon na sa matupa gina siya. No. Kailangan mo na payungan na tanan di na hindi magtupa na. Oo.
Mayroon na kung ikaw lang isa, kay mapayungan mo pa, pero bilog na nga lugar da baon da, kag ulanon, di mo na payungan. No. Pero business is still business. Yan, naman ang tirada da. Correct. Correct. Kay mo nang ginalantaw man sa tanan mo, makabawi-bawi blas panahon sang Mascara Festival. Yan, tirada. Ayan, balpagani sang kilala ko, may gano'n manigosyo tabalot. Ba? Sa plano sa. Gablano sa negosyo sa kunong balot para mabaklan sa kadi dedo adamo ganay customer. Depende kita mo manigabligya balot. Amo gani man. Di pa bakas-bakas eh. Papabakas negosyo mo. Natural na. Oo, hindi ka bakas sa negosyo dati. Wait kagid, panakos kagid. Mauli ka eh. Gani, kailan may mga gimmick ka man sa negosyo. Gimmick ka man, may dulo kanta-kanta, ka man bisang gabligya ka babalut. Naminamion mo man imo bla tingog bla. Gani. Ibang gani may mga gimmick pa siya pa ilakal ka na sa may aran nga Anli Rice. Oo. May paman ko, kautan bla. Ti asin niya libre naman amo. Correct. Oo. Langgaw libre naman na snamak. Di naman na iya pwede mo ibaligya pa na kita lang na balot. Pero ang balot subong ha, portik mahal man. Mahal, 15. Oo. Mahal gid man Mahal gid man ti may na makakaon ka isa duwa. Oo. Hindi na pagpatami. Kay daw hindi naman mayo guro na. Ang sobrang nga kaon hindi man mayo sa lawas ng tawo mo. Pero kung sabaw ati. Asa ba okay lang na? Okay kayo basta sabaw ya. Bisan no pa kadamo ya ihi mo lang. Correct. Pero action Eric, medyo masubo-subo ning balita sa isa ka pamilya sa may barangay sang Salamangka sa Banwasang Tubuso. Matapos nga ang isa sa ila sining miyembro nga pamilya ang nakita na lamang nga nagabitay sa punuan sang mangrove. Action Eric, matapos nga ini siya ang nag-suicide sang tinalikdan o kung kahapon nga adlaw. Kag suno pa sa impormasyon nga nakuha naton, ini siya nagapangidaron sang 26 anyos nga isa ka lalaki ang nasapuan na malamang sa iya sining pamilya man didto. Malapit lamang mga 300 meters salin sa puluyan sinisang pamilya nga nakita nilang ila sining bata nga sultiro nga nagabitay. Hinigtan ang iya siningaliog sa nga PC. Sa aton sining pag istorya karon gid lamang nga gabi sa kay Police Lieutenant Riniboy Eduardo ginahambal sining sunuman sa panaysayon sa pamilya nga ining sultiro ang halin sa Iloilo 4 years ago, meaning mga 2018 pa ini siya. Okay. Nga nagtrabaho sa Iloilo bilang isa ka construction worker. Kag nagbalik diri sa may sa may Tubuso. Kag naga-suprer na sang depression. Kag hindi na siya mingle bla sa mga tawo. Kag medyo alop na siya bisan sa iya sining pamilya nga mag-inistoryahanay gapalayo sa Action Eric. Okay. Ini siya ang ni siya na suno pa sa kay Police Lieutenant Eduardo nga kag nagasupren siya sang nervous breakdown la kag tapos makabati sa sang tingog bla nga mataas kag hindi sa gusto nga makabati sang tingog nga gahod kayo bla. Nagapalayo sa kag nagakadto sa dito sa may ilapayag nga malapit malang ang iya sining payag nga dira man siya mismo gatulog sa payag action na Eric kag nagapanago siya kag daw hindi siya magpakita sa mga tao bla. So ila suno sa kay sa panaysayon sang tatay sa kay Police Lieutenant Eduardo nga ila naman kuno gin pabulong nasambit nga sultiro apang nauli-ulian na tani ito galing kay ti dalaguro sang pandemic bala kay 2018 sa nagpailoilo pagabalik ya na abtan sa pandemic kag tapos
amo na ang iya nga sitwasyon daw hindi na sa maistorya kag feeling lonely bla kada panahon nga gusto lang siya na lang isa. Muna siya ang posible nga rason nga hikog ining isa ka 26 anyos nga lalaki, Action Eric. Pero ang balita diri kaga impormasyon ako naton wala sang natabo nga foul play ang nasambit nga pagkapatay sining 26 anyos nga taga Sitio Taipo, Barangay Salamangka, Banwasang Tubuso, Action Eric. Now, so far, medyo matawhay ang aton sini area diri karon nga gabi kaga wala gid man sa mga dalagko nga mga insidente nga nakaabot sa aton sini nga mga PNP station, opisyal nga kabalhag kag ti padayon lang ang aton sini nga pagmonitor Action Eric sa sini nga mga tinig. Ang recent nga mga insidente ito sa inyo, why sa mga progress action, Nelson? Atong kahapon. Atong gintiro lang gintiro ta kahapon, no? Kahapon to gintiro mga alas 3. Anong developments ito man? Ang developments ito na istorya naton to actually iya bata. Daw ari bla di sa akon lang nga tape recorded interview. Kagang pahayag sa to Action Eric nga posible na dalahig lang ang iya sini nga papa katong si Elmer lang nga napatay. Na dalahig lang sa insidente. Kay ini siya mga electronic technician ni nagapangayo bla TV. Amo to siya ang napatay gid sa pagtiro sa mga wala pa nakilala nga mga sospitsado. Pero ongoing ang ila sin investigasyon kagang panaysayon diri sang iya bata nga si John Paul apelyidos to niya man dali lang bla. John Paul Cueva, no? Ang panaysayon sini nga ang target gitani ko no amuning si Gerald Bulanon ang upod niya nga nagapangayo sang telebisyon kag napamabaligya sang iCare na bla para sa TV. Suno sa iya nga ini si Gerald suno pa sa bata iya ang masami nga nagapanukot bla sang advance nga payment sa mga transaksyon nila. Kag madamo na ni kuno nga ginang allegedly gin pamago bla. Nga gin kuang kwartaw lagin balikan. So amo nang isa man sa panaysayon sang iya sini nga bata kag ang kapulisan naton so far wala pagid sang anggulo nga nakita Action Eric sa amo iya nga insidente. Ariyo ang kabahin sa aton sini interview upod sa iya sini umagad nga si Encarnacion Action Eric kaina dira sa Maya PNP station ang umagad kag ang anak sang biktima nga dead on arrival nga si Elmer Cueva nga taga Escalante, Action Eric. Nang kagabi may threat na siya ang imo bata. Sino imo bata sa duwa? Si Elmer. Si Elmer. Umagad ako si Elmer. Umagad din mo si Elmer. Wala na sa ginikanan niya iyagyo. Patay na may ginikanan sa Bantayan. Taga-Bantayan din na siya. Bantayan. Pagaling niya sa inyo kahapon dito, pagkatod Escalatrava, may ginambal siya wala. Gihuro na siya nga kanagang parang panlabalan din na kay mga manukot ko dito kay gaputang mga siya upuan, mga iCare. Ya primero ang ubran la anak kanang gapuan ba o kanang sa TV ba? Repair. Dili kanang repair og TV o kanang bang sampaw sa TV ba? Yan mo na ilang ginapautang. Una yan ang karon na nakakuha na po siya tao nang kuan siya signal. Kana si Gerard iyahan ang kuan technician. Technician. Oo, si Gerard niya. Atong mga buwan ng agi sir, giransak na sila sir. Gipangita si Gerard. Okay. Oo, niya dayon gisuntok na sa iyang kinamagwangan nga padaganon si papa niya. Kay di iso po sa kay matubang kay mo kung sa sala.
Kung isuntok sa siyang anak kapadaganon, babag ang anak pa. So, ayaw na niyang ilabtis papa. So ano ang pagtuon nimo kag posible nga ang imo bata nadalahig lang? Nadalahig lang siya ni Jiray. Nanay, kanji sir na gipangwaan niya siya sir ba, ay daga na kay gipangwaan sir ba, kay usa na po na taga-libo, na taga-amuar po, taga-eskalante ba. Pangwaan sang? Ikwaag kwarta ra ba, technician na siya rin sir ba na pangayuan niya kwarta, kahit na siya paliton ko ng anak na pisas, na ina niya balikon ba. Oo. Muna, si daghan siya gipangwartahan, kaya mo ba yung silingan nga, asawa ni Bimbot Mapag, ikwaan po niya 500. Sa kanan si Gerald. Oo, niya. Oo ka ng buhi niya. Ining bag-o lang, may ikwaan po kuno na silang 5,000, kaya dalaan nila daw kabilog ba. Pero nakabalo na imo bata si Elmer, wala? Nakabalo na si Elmer eh. Kaya siya may po mo, pero ayaw sa itabo. Naitabo, wala siya kabalo si Papa na kay bag-o rin na barik, ublakaw laglaag si Papa, kaya sa city naman siya kaubra ron. Ay, imo Papa gali ha? Si Elmer? Okay. So dito sa inyo, may mga agrabyado na may kontrasya? Wala man. Wala man siya man? kontras balay. May last niya na ko, tugo na. Palabar ako niya ba, nagibilinan ko niya, o ba, na ako lang ko na yung mukha, mamangkot sa pagkaon, sa paniod ko, sa mahaw. Bilan ko ng karta na. Sulti dito niya ako, mga ambasid siya, o kanaang pagbuman ko niya, silig ko no, kay balik man siya punto, kay manilig siya ba. Tingagawin ko mo siya, sayo ko na siya mukha, manilig, kay para pagbuman niya panilhig, mga ambasid siya, o kanaang device ba. Na Ojo ko gadahan din na pagkuhan igay ko motuwi sa Calatrava na ang ingon ni Papa dito siya sa Parinti, mato din siya sa Bito ba, Bito ano yung Parinti, taga Bito man yung Parinti. Wala sa kambal nga kuyog sila ni Gerald pa ingon din sa Calatrava. Wala. Kasi marag nagkit-anay ra bro sila sa Balintawak bro na kuhan siya ba kaya po sa Gerald giban na motor. Para i-convince ra siya ba. Napakuyogo. Okay. So ang katapusan yung istorya na yung muna mga laban mga nagkakataman o Rosalyn sa inyo? Mga alas 10:30 bro. Alas 10:30? Wala man sa nangambal nga pagkalatraba siya, no? Wala siya. Mga kwadra niya, mga ambas siya, pero nakuhan siya dito siya, mato din siya siyang Parinti kay kuhan siya isda ba? Wala mo kami nakakilala nga may nag-aingong kay Papa ni mong pasyon siya or wala man sir, moro dito katong kuhan sir, katong magkuhan ba, nagkaigisong si Papa Dragod sa balay. Gisong siya ba, mato gisong siya, yung lola ba na katong gisong siya na gisuntok kaya siya sa kung pinakamagwangan kay tungod dito to sa taga Libertad sir ba na gikuhaan po kwarta ba, pero wala labot na si Papa, customer ni Papa ba sa satellite na naguba ang TV na kuhan ba sa technician ba na yan, mo ayuhan ni gingan niya bro, ayuhan ni bro, gitiksan ni kuha na ang kuyog po to si Papa na gikuhaan po ko ng kwarta ba na wala gibalik duha ko na katao gikuhaan pero hindi siya wala siya labot ana technician na yun ng iyang alan so wala good gamit ka ng di good watch na kwarta ino man sila duha may appeal siya so mo action ni Reka ano talang sa aton sini nga mga taga Palamati sa aton sini mga lechoner actually kahapon alas 3:20 ining dira sa Maya Sitio Tisoy Barangay Kalampisawan Action Eric ang mga biktima ang gikalala sa kay Gerald Bulanon 35 anyos soltero sang Sindafi Escalante kagang napatay buhi ni saya sa kamot lang ni naigo si Gerald Bulanon sang ini sila ang ginalambatan kag panglutang sang mga sospechado kagamo man ni siya si Gerald ang driver sang Rosie nga motorsiklo nga itom kaging gamit nila nga sa ila sini nga pagpangayo sang mga telebisyon kagiban pa nga mga kalayuhon kagining si Elmer ang kas ini siya 45 anyos, residente sang Barangay Alimango. Ini man siya taga Escalante. Sa ini sila Action Eric, pauli na ini sila kuntani sang ini sila ang ginambatan sang
duwa man ka mga riding in tandem nga mga suspitsado kag ini sila ginpanglutang dira sa may Sitio Tisoy, Barangay Kalampisawan. Malapit malana diri sa proper man sang Calatrava, ining lugar sang Kalampisawan kag ang Sitio Tisoy Action Eric. So Okay. ginpambantayan ini sila, ginpangtiro sa wala pa mahibaluan nga kalibre sang armas nga subong. Padayon pang imbestigar sa aton sini kapulisan kag ining si Elmer Cueva amo ni siya ang gindala iya sa may Calatrava Municipal Hospital kag dira mismo kahapon pagdala sa iya dira sa ospital gindeklarar na ini sa iya nga dead on arrival ni Doktora Kahanap Action Eric. Sige. So sa karon padayon ang ato investigasyon sa aton sini kapulisan angot sini nga mga insidente nga shooting incident nga naglungtad diri sa may Banwasang Calatrava. Report gikan diri sa Banwasang Tubuso kag Calatrava. Kaaksyon nyo Nelson Patiño na sa balita na sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Salamat kita Aksyon ng Sir Pateño. Ginakuha na. Ginasunod din ang Aksyon ng Sir Pateño kung anong latest developments ang kaso sa sining shooting incident nga naglunta dira sa sining area of responsibility, no? Sige, halin sa report na aksyon na Sir Pateño. Balos ka report na aksyon Roger Gutib gikan naman sa segundo distrito, area sang Cadiz sa Sagay kag Escalante City. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon, Night Patrol, Field Report. Ari sa aksyon Roger Gutib, line number 2 sa report. Jer, may gabi, please kami. Yes, Aksyon Eric, maing gabi sa ating mga ka-aksyon. Sa ating Aksyon Eric, mga balita, gikan diri sa may northern event sa probinsya sa Negros Occidental. Especialmente sa siyudad ng Cadiz, sa diin ang aton sini Aksyon Eric nga obserbasyon kay inagali nag-commemorar ang LGU o local government siyudad ng Cadiz sa pagdumdum sa ang 122nd nga civil service nga sa diin ginpatigayon ini kaina sa Cadiz Arena. Ginbuilugan ini sang tanan nga mga empleyado tanan nga mga local kag national officers kag ang mga kapulisan ang upod-man nga upod-man sa sining pagdumdum sang Civil Service Week o Civil Service Month nga sa diin ang aton man kapulisan aton sini nga na interview may kada naman sa crime rate nga tinagnubo man diri sa bahin sang syudad sang Cadiz Action Eric kagiban pa nga mga concern nga aton sini nga ginpamangkot sa spokesperson sang Cadiz City PNP nga si Police Lieutenant Gina Fernandez. Yaring yes, ito pa. Sir, na-celebrate kita sa aton nga 152nd, no? Sa civil service anniversary. So, nag-attend dito ang kapulisan sa pagdumdum, no? Sa serbisyo na ginahatag natin sa Pumuluyo. So far sa pila ka mga security plan sa subong nga daw matabat sa sako aton ribot ma'am aton sa pulisan ano gina-implement naton? So far fast approaching na no ang mga pagsakuanay sa mga tao sa palibot. So padayon na aton nga kapulisan diri sa pag conduct ng daily checkpoint, visibility sa area natin, especially sa mga vital installation kag places of convergence. Kamusta nga ito nga crime rate mo ma'am sa ibawa sa mga crimes against properties? So far may mga kita, sir, may mga reported man kita nga mga pagkinawatay, especially sa aton siguro nga mga cell site. Pero ini mga lang gid malaka lang gid nga mga kaso kag ang kapulisan nato nag-conduct naman sa investigation kag for the identification sang mga suspect. Pero ma'am, yung mga cell site, so di ba may mga security guard, may mga watchman man sila no? So ang problema subong sir, based sa pag-conduct naman sa investigation, ini nga mga cell site, wala sila sang
security guard sa ilang area. At the same time, wala sa mga CCTV. So, amo ni Action Eric ang inalantaw nga ang mga uso subong nga kinawatay diri sa bahin sang norte sang probinsya labi na sa syudad man sa Cadiz sini pagawat sa mga kable sang telecommunication sa ila sini nga mga cell site kang ila mga cell site maluwas nga wala gali sa mga watchman kag wala man sang security guard wala pagid sang CCTV nagigo nila ini nga matulapang dana lamang at may mga natabo na pag ginawatay kung may ara na nga pag malfunction sang mga signal kag ila na ini na-detect kung ila na dahil lang tao ng area, didira na may baluhan nga may pila na gali ka man nagkalandula nga mga kable sa ila sini nga cell site. So, isa sa mga problema, pa sa kay Police Lieutenant Gina Fernandez nga ti mabudlay ang pag-resolve, lala binigid kay ti wala ka sang mangkutor kag basihan sa mga nagkalandula. So, sunod sa iya, nga gina-mobilize naman gani nila ang mga barangay Peace Action Team o Kombipat sa tagsa ka mga barangay nga nag-augment na sa atol sila kapulisan plus pagid nga tuod nga may mga sufisyente naman nga mga patrol car kag subong man ang fuel sa patrol car kag harapan aton kapulisan ti ang ila pag-grooving hindi lang dire sa bahin sa city proper kundi pati man sa outside proper Action Eric nga sa diin ginarubingan pa sa mga patrol car bisan pa ining mga Yolanda housing sa tion sang oras na sa kagabihon part sa mga implementation sa kapulisan sa inatawag nga crime prevention. Now sa siyudad sa Cadiz Action Eric may mga plano ang may plano na ang local government nga patigayon sang night market sa umpisa masunod nga bulan tubtob na sa katapusan nga adlaw sang katapusan sa may adlaw sang Disyembre ining night market kay butang diri sa bahin sang Cadiz City Park ito pa sa kay Police Lieutenant Gina Fernandez sa man sa ila sini nga ginatunan ang security pagid para man diri nga inisya ang mabantayan gid kay manti masugod ini alas 6 sa gabi kag magasiraman sa alas 6 man sa ngaga ang ining ginaplano nga night market diri sa may siyudad sa Cadiz may katarana sa selebrasyon sang Christmas Action Eric. So far na ba itong birulong nga report, malita, informasyon gikan diri sa may siyudad sa Cadiz ato siliman nga pagbusisi sa mga blood entry na medyo matutaway kamay pa nga tayo lang one sa siyudad sa Sagay kag siyudad sang Escalante. Natamiyaw talang yapon si Major Nelson de la Cruz amon nga retired city for marshal diri sa may siyudad sa Cadiz para sa may barangay Estepania sa siyudad sa Bacolod. Muning mayo istorya nga tawo kay mga kadamo wala sa mabalaan nga makuha ang mga iban pa blang mga knowledge man siya katungod nga kadamo sige na share niya sa man 5 ang masteral sini Action Eric. O ginatamyaw taman si Police Colonel Calixto Mabugat umara sa kay Cap Malolin Diaz kay suman sa kay Mr. Jonathan Diaz kay migo nonoy manggubat nga nagapamati gina Toto Joel kag inday basangko na pamati masato of course si Fiscal Benjamin Maido kag si Ma'am Linian Maido dira sa may siyudad sang Victorias. Report gikan diri sa may siyudad sa Cadiz para sa Action Night Patrol ini si Action Roger Gutib nga report una sa balita una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radio! Ayo, salamat kita Action Radio Gutib reporting live gikan sa Segundo Distrito. May kapitira sa kay Maninay sa kay Mama Betelao sa Binalbagan dira may gabigid no. Kamusta dira si Mama Betelao sa Binalbagan? Manang Bekelao, Kumari Jan Silao, Kumparing Liberta Tadlan, Toto John Berjod, Philip Jod, Alkim Jod, kay Kumparing J. Kirjod. Ihado aljan ka kay Nene Lao dira sa Binalbagan. Kamusta kamo dira, no? Pump boy sa may siya sa Binalbagan, may gabigid, mga empleyado, security guards ng Biscom Binalbagan, na binagid kay Miss Nora de Bibildo kag Mr. Levi Frias. Kay Kumparita Stephen Oy, kay Kumarita Angel Oy, kay Hado Koichi, Toto Samuel Oy, sa Barangay Takuling, kay Maninay Sentia Morph, Kaloy kag Maymay Bibidor dira sa Rosario Heights Division sa Barangay Takuling,
Mr. and Mrs. Marino Jerin Taveros and family. Sakay 28 sa Kamitia kay Mr. and Mrs. Roger Montalvo and family. Happy listening, gid. Sakay Tuto Chong sa Puro Restaurant, sakay Bambam, sakay Bimbim, sakay Ching. Happy listening, gid. Emma kag Joel Sangko and kids. Nagapaurok-urok man. Check the section BJ Pasible, mga aksyon balita gikan naman sa Quinto Distrito. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon. Radyo. Aksyon, Night Patrol, Field Reports. Aksyon BJ, may gabi pres kami. Mayong gabi aksyon Eric no kag saton sining mga ka-aksyon nga nagapamati sa aton sining pagpangalagad sining iyang gabi sang Lunes no. And of course aton sining mga suki nga mga live viewers pinagi naman sa aton sining iyang Facebook live aksyon Eric no maulanon na aton sining tiyempo diri sa may ikalimang distrito sa probinsya no gidalakipan ini sang Banwasang Binalbaga no, syudad sang Himamaylan, Banwasang Hinigaran no, at almost no kalabanan sa sining mga lugar diri. Aksyon na Eric no naka-experience kita sang maulanon nga panahon kag including na no ang Banwasang Pontevedra. So sa aton sining mga ka-aksyon nga nagabiyahe iya sa sining mga tion no maghalong-halong gid kita. Especialmente nga naglain ang aton sining tiyempo and at the same time nagdanlog no ang aton sining nga dalan. So maghinay-hinay gid sa inyo siniya nga pagmaneho sa inyo sinitag sa mga salakyan. Aksyon Eric arestado ang isa ka wanted nga persona sa kasong frustrated murder sa tong tinarikdan nga Oktubre 1 2022 Sabado ini nga adlaw tapna alas 4 sang hapon sa may bahin sang barangay nato sa may Banwasang Lacasiliana, probinsya sang Negros Occidental. Kag ini sa aksyon Eric na 16 na katuig nga nagapanago sa kasuguan. Ginkilala ang suspetsado sa kay Vicente Canha Jr., 41 anyos, kasado, nagtatrabaho bilang isa ka mangunguma kag residente sa nasambit nga lugar. Sandig sa report sang Lacasiliana PNP, ginservihan si Canha sang warrant of arrest sini sang gintingog nga puwersa sang Lacasiliana PNP sa pamuno ni Police Captain Daryl Nigos, kaupod Sanday Police Senior Master Sergeant Nelson Mandrena, Police Corporal Reggie Camastrella, Police Staff Sergeant Roque Roma, katapo sang Regional Mobile Force Battalion 7, kaupod man ang Canlaon City PNP sa pagpamuno naman ni Police Staff Sergeant Mark Zapanta. Ang mandamiento di aresto ni Canha ang naangot sa kaso sa nga frustrated murder nga may criminal case number 06-007-C. Ini ang ginpapanaog kag ginpirmahan ni Honorable Mario Trinidad, ang presiding judge sa RTC Branch 64 sa may bahin sang syudad sang Gihulngan, probinsya naman iya sang Negros Oriental sa tong Agosto 10, 2006 or August 10, 2006. Kag ini ang may piyansa nga nagadangat sa 200,000 pesos para sa temporaryo nga kahilwayan sini. Sa karon kahunong ina siya sa kustudiya sa aton sini nga mga kapulisan. So far amo ni ang madulong ta nga balita para sa pagpangalagad sang Aksyon Night Patrol. Gikan diri sa ikalima nga distrito sa probinsya, ini si Aksyon VJ Apasible. Una sa balita na sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon Radyo. Salamat kay Aksyon BJ Apasible gikan sa Quinto Distrito aring pag-recap sa STL. First nga kay nang resulta sa STL 33-25, 33-25, second draw 20-31, 20-31. Ang third draw sa STL 16-23, 16-23. Ang resulta naman sa Lotto 645, jackpot price, dua ang nakakuha. Tunga nila ang 14.9 million pesos ka jackpot price. Resulta 645, 45,
438, 44, 21, 36, 45, 4, 38, 44, 21, 36. Ang resulta sa 655, jackpot price wala sa mga nakakuha 29.7 million pesos. Resulta 26, 14, 51, 10, 12, 8, 26, 14, 51, 10, 12, 8. Ayos. Mayong gabi nila kag mayroon nga pag paurok-urok Homa Lumena, Manju Arnejo kay Kagawad Peter Maymay Noble and family, kay Pato kag Roby de Luna sa Barangay 30, Ginny Solgon and family, kay classmate ko Romel Pagsiberon dira sa Valladolid, happy listening. Barangay Tangob si Karim Miraflor, Scout Ranger dira sa Binalbagan, Ricky Siva, Nika Tulio, Marilo Travilla Catinoy, kay Sherwin Hugos, kapamati ang si Morina Isconde sa Russia sa Barangay Sibacawan, Isabela. Joe Silin may gabigid, Ana Evangeline kag Bibing Artos, puro kay Sano Barangay Alihis, kinatamya kamo ni Evelyn Sinaon, Niel Basiao Ramirez, check attendance lang migo ko. Sitio Tuod Isyo Kawayan. Kamusta ka datoto Niel? Sa sitio Tuod Isyo Kawayan, kamusta ang imong love life? Wow, love life. Mario Olvido Aquisa, Hacienda Lugway, ginatamyan lang si Kapid kag Ninet gapaurok-urok. Si Jin B. Araman, kay Dib Navarro, happy birthday ko kay Francisco Igot from Primitive Life ka Rules Brother. Sami Awing sang Hermelinda Homes, Barangay Mansilingan and family. Sa kay Didi Alhamento, kay Sally Auki Di Susa, sa Sam Village, Inday Blasa. Good morning, Action Eric. Palihog kung sino nakakita sa driver's license of my niece, Azarina Marchirit Alvarez, nawigit halin sa Lasal. Palihog lang idulong dito sa Alvarez Tour or Mbuen Mineral Water Refilling Station dira sa Tangob. Happy Monday kag thanks gid Sir Eric. God bless, more power, Action Radio Bacolod. Greetings from Rochester, Minnesota State, USA, Bani Aconbanesa and Doc Matt Mayo. Yvonne Butcher and family, may gabigid sa Germany. Yaman pabilya diri sa Morsha, ginatamyaw yaman, no? Halina kay Yvonne Butcher sang Germany. San Gregorio Bidalbagan, para si Beth Butal Pilayo. Mix Di Paula may gabigid, happy listening. 50 stars, salamat gid. Jinky Jalagdon, tamyaw lang si Mr. Arthur Jeff Villasor, Barisa Kagdot Macmayo, Noel Amar Alma Uligon and my family sa Barangay Pandanom, DSB from Arizona, USA, Jinky Jalagdon. Kativer may gabigid kay Migo Tatotong Noble and family, kapaurok-urokid. Kay retired police Gilbert Linda and family, sa kay MGS Candido Hildore, Kativer, Dennis Antonio, JJ Ribadomia Bugyas. Tamay lang si Joel Maratas Bugyas kag Joby Ribadomia Bugyas. Alin na kay JJ Ribadomia Bugyas ang gapanamyaw, no? Si Jonel Halyorina sa Isabela, happy listening gid. Kag may lang nga pag paurok-urok pamati. Si Sel Bibik, Ronnie Gordon and family, Elizabeth Gamala and family, paurok-urok. Kinsa bading isa niyo. Salamat kayo sa 100 star ni Yvonne Butcher. Liberty Binitin Waldo, nagpa-check attendance man. Balik kita pagkatapos lang sa ato importante nga mga pahibalo. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name,
age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara na nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Sana, ano nang nahuya, ako magulang. Eh, siyempre, pigado, tas, kay, ano ko sila, manisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay. Sa kaalam yaya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon, ang maginanggaduso, nga do, hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permedi siya, gaano sa inyo? Permi gid siya, kaya hinablos ko siya. Pero bali, hindi man ko kabuli, kasi siya financially. Ti sa amo na lang nga paagi, kagisa, kung kisa abibi, kung magdunganay kami sa motor sa ako, pliti, gamay lang nga bagay. Gawlam sa kano sa imo cellphone, sa imo Gawlam sa cellphone ko, pero kung kisa, hindi ko mamapulam, kami hinablos man ko ga online man. Ikinanglan niya man ng cellphone, kisa ga complex sila nga duwa. But so, ikaw nagpadala sang message para sa ano, ito wala mo siya magamit, no? Pero sang last time, ginabantayan nyo gidman ang result na oo, pero may kuya ga monitor sa result kami si mama kay si papa si buong ko. Bantayan niyo da kung kapanglaba ko, bantayan niyo gidaya nga mabatian yung kung nadala kami o kunwais nang nag-confirm na sa akon nga kung ano address ko. Doon nalipay nagid ko kay basi sin ko nadala nagid kami nga may pamangkot pagidaw. Nakabudlagid kun online, mas nami sa nga face to face kay kami dan wala kami connection kay pigado lang kami tas nabudlayan sa mga gadget pero si buong kayapin ako okay na miskilan ako. Okay, tapos kagid. Gusto ko makatapos sa eskwela. Biskaan may COVID pa, tapos ulit. Tapos sa mga skila. Last time, ang na do medyo emotional ka kay, abal mo gapanghulam ka lang phone. Anong gakatabo kung maghulam ka lang, kung magklase di? Kung kisana, ano nang nahuya, ako maghulam. Eh, siyempre, pigado, tas, kay, ano ko sila, manisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay, wala ko hindi ko permi makamit, tapos ako ba, hindi ko permi kung
mag-test kay may time limit. Tapos, ang connection pa dahil for my cellphone, kag hindi ko masyado makita. Kay isa, blurred man ang cellphone niya. Kung ang ginagamit ko, siya, wala sa anak ko baan ko for me kasi hindi mo ko mandala sa top. Siyempre kay isang bigado lang. Basta kung nandala lang ko sa top, happy na ko. Minising sa high school honors student ka? Yes. Ano ka nga top? What? Ikaw ginang valedictorian? Message ko sa mga pigado na hindi ka mo mawadan sa paglaong kag always ka mo pray kay God nga may nga tawag nga mabulig sa inyo. Biskan pigado lang ka mo ka. Hindi nyo git underestimate ang inyong self. Nga biskan pigado lang ka mo silingon hindi na ka mo ka pagkatapos sa eskwela. Do ang pagkapigado hindi na sa rason para makauntat ka mo sa mga eskwela damo kaya paraan kag kung magsalig lang ka mo kag sige-sige lang ka mo pray kay God may madamo kaya nga tao nga mabulig sa inyo. Something is calling, the beat of a drum, the sound of a crowd, footsteps are falling. It's getting louder, pulling you nearer. The song of new hope, the sound of new life, it's getting clearer. Faced with a wall of doubt, we see it. When spirits weigh you down, we feel it. But when you know, and when you say, hey, hey, the beat of life gets back on track. It's time to smile again. Allow the beat to move you. Let the joy flow through you. Join the parade, it's a brand new day. Let me hear you say, it's time to smile again. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, balik your home, hey, balik your home, hey, balik your home, hey. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, balik your home, hey, balik your home, hey, balik your home, hey. It's time to smile again. Can you feel that? The energy's rising. Voices unite, singing with pride, it's mesmerizing. Wherever you come from, whatever you're feeling, here you will find the reason to smile that you've been seeking. When faced with a wall of doubt, we see it. When spirits weigh you down, we feel it. But when you know, and when you say, hey, hey, the beat of life gets back on track. It's time to smile again. Allow the beat to move you. Let the joy flow through you. Join the parade, it's a brand new day. Let me hear you say, it's time to smile again. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, balik your home, hey, balik your home, hey, balik your home, hey. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, balik your home, hey, balik your home, hey, balik your home, hey. It's time to smile. But when you know, and when you say, hey, hey, the beat of life gets back on track. It's time to smile again. Allow the beat to move you. Let the joy flow through you. Join the parade, it's a brand new day. Let me hear you say, it's time to smile again. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, balik your home, hey, balik your home, hey, balik your home, hey. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, balik your home, hey, balik your home, hey, balik your home, hey. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, balik your home, hey, balik your home, hey, balik your home, hey. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, balik your home, hey, balik your home, hey, balik your home, hey. But it's time to smile again. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, balik your home, hey, balik your home, hey, balik your home, hey. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh.
For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk in its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story. An island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Aksyon Radio Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra! Umbra! Mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga lando, mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa pala. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Pabalik diri sa ato balagad last kag final stretch sa atong siringa para tuntunan. Balikan ato siringa Patrol 1 Bravado Patrol. Balikan tang final report ni Aksyon na Zel Minardo. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon, Night Patrol, Field Report. Aksyon Zel, sa balikan report, please come back. Aksyon Eric, ginpahayag ni Police Lieutenant Dax Santillan, Acting Station Commander sa Bacolod City Police Station 6, nga giningagaw padala ang biktima sa ospital matapos makuryente samtang ini ang nagapangtakod sang tarpaulin sa Lupis Haina Street, Barangay 31, Siyudad sang Bacolod, Lunes nga adlaw, Oktubre 3, 2022. Ang biktima amo si Jomel de la Cruz, 26 anyos, kay residente sang Purok Mainabiano na Barangay Singkang Airport, Siyudad sang Bacolod. Nakaangkon ang biktima sang second degree burn matapos matandugan na sini ang live wire sa mga poste nga nagagumon. Gilayon man nga ginrespondihan ang biktima sang Amite Rescue Team kagkatampo sang Bureau of Fire Protection antes pagindala sa ospital. Ang ini nga balita ginadulong sa inyo sang Mighty C ang alkaline nga vitamin C ginaedukar, ginabalance, ginapabakod ang aton nga immune system. Nagatap na sa tanan nga infection, ubo, sipon, trangkaso, TB pneumonia, kagiban pa nga mga balatian. Para sa manaming nga kombinasyon, mag-inom sang Mighty C kag Santon Plus Herbal Capsule. Balita gikan sa patrol ni sa Aksyon Zil Minardo. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa aksyon balita. Una sa aksyon public service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Salamat kit Patrol 1. There you have it. Kabuusan ka pagpangalagan sa Aksyon Night Patrol. Lunes edisyon. Balik naman ni Buwas Martes.
Ato sa lima patrol unit reporters in action nga napalagad karong gabi sa action Nelson Pateño, Roger Gutim, BJ Apasible, Zel Minardo back to back sa mga pinuto action Papang Nixon Tahom, News Center action Defensor Lisay, Technical Partner Studio A, Broadcast Engineer Oliver Pason, Backup Security Guard Tunog Banwa, back to back kay Security Guard Campaner with IT expert Sir Elry Dutilios. Transmitter Control Tower sa Barangay Tulog Syudad Sang Bago, Broadcast Engineer Edward Balico, sa ngalan sa Station Manager Nona Di Maala, Production Chief News Director Rex Cantong, ang inyong alagad ng Kormana Action Night Patrol Program. Ako naman sa Action Eric Magbanwa ng Kasilingan Diyos amigos, hasta la vista. Ayaw magkalipat natin magtulog, magpangamuyo, sa iyo papangamuyo, dala kami, dala ako, dala ang binuga kwerpo sa Action Radio, Bacolod. God bless the Philippines. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Good night. Bye-bye. Good night. Aksyon Radio.